Mga wala na calibrate nga kiluhan, target sang Local Economic Enterprise Office sa ginkasang inspeksyon sa Iloilo Terminal Market. Pila sa mga bentahuso nga negosyante na bisto. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginlibot sa mga personnel sa Local Economic Enterprise Office ang mga manubaligya sa sulod sang Iloilo Terminal Market sa ginpatigayang operasyon timbangan. Tuyo sang grupo nga chikeron kung nagagamit sang insakto nga kiluhan ang mga negosyante. Ini kasunod sa mga reklamo nga nabaton sang LEO sa mga customer nga hindi husto ang kilo sa ila pagbakal ilabi na sa fish section. Ang kiluhan nga ini ginkumpiska matapos nga magsobra sang 100 grams sang gintestingan. Ginatudlo nga tag-iya si Manong Lando apang ginpangnuwala naman sini kag ginpasibangod sa iya abyan. Kaya muna na guba mo, siyempre na usar lang po nila. Di ba na sila gamiton kiluhan mo? Talilupang do naman nga sa sagwa sa merkado nga wala na sa mga kiluhan, bangod man sigtago na ang mga inisang kiluhan agad hindi madakpan. Si Manang Fe nga masami nagapangumpra sang isda, ginasiguro nga husto ang iya mga ginabakal sa tion nga mag-abot sa ila balay. Okay man, huwag man daya. Paano mo hambal? Tiki daw sakto man ang kiluan nila. Nga gina-check mo sa balay nyo? Ang mga kiluhan nga insakto ang kilo, ginbutangan sang test weight. Sakto ginawa may iban mo nung bakal ka, naging makin nga kulang ila kiluan. Kaya balik sila nga kung may kulang kiluan, may balik nga kumod sila nga kulang. Wala man ma'am, kay amon gambal kami na sila ma'am, wala kami kakapaaman, kay amon kiluan sakto man. Ginansya kami sa insakto. May mga personal na nga gin-deploy ang LEO sa mga merkado, agad masiguro nga hindi matuntuhan ang publiko. Kada mo sa reklamo, tiyan mo nga ginaksyonan tagid. May mga test weight tagin pamakal. May harap kita nga kiluhan nga ginatest pagid kung pila kilo. Kada market mo tangan nato nina. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.